Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Kinangalan, makahingagaw ako. Makadto na ako sa balan nila ni Catherine. Tugan, wala man kasubong iya kinikanan. Mas maayo gid niya makapamasyar ako dito sa iya. Makibot gid karon si Catherine kun makita niya ako nga mamasyar sa ila balay. Himuon ko iniliwat. Bahala na. Bahala na kun mahibalaan ni siya kinikanan. Ang importante, mapasiguro ko sa ilang disidido ako sa anak nila. Disidido ako magpamasyar. Maayo lang gani kay nakasakay pa ako diri sa tricycle. Isa na rin ako diri sa likod. La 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 la. Migo na inoy, ari ka di gali. Oh, migo toy eh. Kay kabalogid ko nga makadto ka de. Ha? Kagina ko pa ikaw ginapangita. Mano tao, mangita damang. Hindi ah. Paano man tagali? Mangita tas ang tao nga matuod-tuod nga magpalangga sa aton. Ha? Ina balang kaya yata ipaglaban. Ikaw yung amigo toy. Anong ginapangita mo? Ginapangita ko ang tao nga maglibre sa akon. Gutom ko bala subong. Oy, Lolo Ilyong, duwari man ang apo mo si Daniel? Ay, oo, mas kubado. Ari siya, bago lang nag-abot. Pero gusto ko na nga magpamasyar kay Catherine. Abawa, way pa siya gani kapanghimos, mamasyar na. Amo ginaiya mas kubado kay in love mo. Aba. Nga makadtog ito siya kay Catherine, how kay kabudlay isang iya sitwasyon? Ha? Oo, hindi siya nga daan kakita. Ay, mas kubado. Gusto pa matud-an siyang akon apo, nga bisan amo sinang iya sitwasyon. Siya ang nagapamasyar sa babae. Hindi kay ang babae pa yung mamasyar sa iya. Oh. Lolo Ilyong, amo na nasubong ang uso. Bag-unang lakat sang panahon subong. Babae na subong nagapamasyar. Ay, tuod ka? Oo, amo na gani nga ako. Ano ka? Nagaulat na lang ko yung pamasyaran ni Rose. Ay, mas kubado, mas nami gidya nga sundon ta sa gihapon ang sang una nga tradisyon. Nga ano lo? Nga ang lalaki ang nagapamasyar sa babae. Aba? Amo na nga ako? Oh, kita mong porma ko? Uy, mamasyar ka? Oo pamasyaran ko si Katrina. Ay. Maayo na nga balita. Kinahanglan, ipasa ko ni kay Boss Enrique ng impormasyon. Kinahanglan makaibalo siya. Nga nagapamasyar na dito si Daniel kay Catherine. Kwarta na. Anong ginakutib-kutib siyang baba mo mas kubado? Wala Gina sa ulo ko lang ang kantahon ko Ay ba?
Ano tong hambal mo sa akon, Jen Roy? Boss, ang aton nga informante nga si Mascobado, Ano kuno? nagpahibalo sa akon. Ano kunong hambal niya? Boss, nagpamasyar ang bulag nga si Daniel sa ginapangaluyagan mo nga si Catherine. Ano? Animal. Nga, hindi siya bala magpati sa nabatian niya sa aton sa nagligad? Sang sana, boss? Ato ba lang nag-istoryahanay kita nga ginpabati ko siya nga nag-date na kami ni Catherine? Daw hindi kita mapatihan eh. Suya ka sa akon, nga kabayo ka? Kukuan, boss. Wala ka gid karon sa mimabaton sa akon. Ha? Boss, ikaw yung pinakagwapo. Kagkuan ako si Catherine, ikaw ang pilion ko. Dumano na gid ako ang makaabot sa balay nila ni Catherine. Excited na gid ako mabatian ang tingog niya. Kinahanglan makaistorya na kami nga duwa. Nabatyagan ko. Malapit na lang gid ako. Duway gid ka text subong sa akon si Daniela. Ba, may nagapanuktok? Ako na lang mabukas, apo. Dara ka na lang. Oo, Lola. Ay, sino yan ang nagapanuktok ngayon na? Apo, ay bisita ka. Ano, Lola? May bisita ako? Oo, ginsulit mo lang ginambal ko. Sino yun na, Lola? Kanto na bala para mahibalaan mo. Sino, Lola, ang bisita ko? Hi ga. Daniel? Ay, nakakadto ka man dire. Siyempre, mamasyar sa imo eh. Hindi bala pwede nga pamasyaran ko ang nobya ko? Pwede. Sige totoo Daniel, magsulod ka. Ha? Kay dugay-dugay si Miloy ko, mamasyar man to sa akon. Ay, Salamat gid Lola. Ate, sige apo, sulod eh. Ay, Daniel, ibilin lang sinilas mo. nga haw. Damo lunang eh. Joke lang na, Daniel. Ano abi ka do ka seryoso gud sa imo eh. Basta parte kay Catherine la. Seryoso gid ako sa iya.